Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon! Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, proseso sa donasyon sang lote para sa Bacolod General Hospital, ginaktuhan na sang konseho. Mga dialysis patients nagreklamo sa ginaligar pagpabaya sa Bacolod Queen of Mercy Hospital. Sa balita nasyonal, gobyerno, plano nga maghatag sang booster shots 3 ka bulan pagkatapos sang second dose. Face-to-face classes magapadayon sa pihak sang pamahog sang Omicron variant. Sa balita international, Delta flight emergency landing matapos ang pagpakatake sa isa ka pasahero sa flight attendant kag iban pa nga pasahero. Sa balita sa sports, Jazz na record ang kanom sunod-sunod nga pagdaog batok sa Sixers. Balita Entertainment, Miss Universe Philippines Beatrice Luigi Gomez mandinalago ng pagrampa sa preliminary competition sa Miss Universe. Samtang sa balita espesyal, aton pa dayon ang istoryahan ng mga positibo kag negatibong epekto sa bata nga nagapati kay Santa Claus. Maayong aga Bacolod, maayong aga bilog gamahin sa Western Visayas. Karong adlaw Sabado, Disyembre 11, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ginabantayan karon ang isa ka low pressure area sa kwasang Philippine Area of Responsibility kag ginatan-aw nga mahimo magsulod dinhi sa palabuton nga Lunes nga adlaw nga mahimo mangin isa ka bagyo. Suno sa pag-asa ang ining LPA ginabantayan karon kag mahimo sa Lunes nga adlaw ang pagsulod sini sa Area of Responsibility sa Pilipinas. Samtang sa karon nga adlaw ang Western Visayas, kalakipang Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod, mangin magalumo ng kalangitan nga may laptalat ang pag-ulan bangod sang localized thunderstorms. Ang adlaw na butlak las 5:51 kay na sang aga, magatunod naman las 5:23 karon sa hapon. Samtang ang temperatura yara sa 26 degrees Celsius tubtob sa 30 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita. Morning Edition. Okay. Sige. Sige lang. So, hindi. Sige. Sa Facebook lang, sir, no? Aha. Okay. Sige. Good morning na sa aton nga mga ka-aksyon dira sa nagamonitor sa Facebook. Kag sige, Dors, raaran sa imo na. Sige, good morning kay... Uy, ano to nagtingog? Good morning lang kay Sir Edwin Pineda, kay Rochelle Evangelista, good morning sa iyo and happy weekend. Kay Miss Georgia Gargasiran, a blessed Saturday, Action Boy and Dorel. Kay sa tanan niya, Bacolod non kapita. Sige, may lang nga pagpangapi, Miss G, enjoy your coffee. And kay Eric Fernandez, Account kunin ang imo account, imo padala nga 200 stars. And happy weekend mandara sa imo. Sa Auckland, New Zealand. Yes. Kay Donald Cabasa, good morning man. Kay Erla Vega, good morning man, liwat. Kay Miss Homalomena, Atia Kim Iriman, good morning sa imo, Atia. Ma'am Van Mayo and Doc Matt Mayo, good morning. Anay. Okay lang. Okay lang kami, okay lang ta sir, no? Sige. Sa kay Wenskili Morales, mag-aga man dira sa imo sa Sampaloc, Manila. Kay Jocelyn, good morning man. Kay Kurt Nathaniel De La Torre, morning man. Kag dira sa may Asyenda Pangulayan, Central Maaw, upod sa amon baby Kurt.
Wala sila nanumdum pa sa ibang ngalan sa ila baby. Kurt lang ah. Pero sa ngalan ko ah. Junior. Ti Junior no? Muna. Ay, hindi kiba si, ano gid man sang bata nila, name gid man sang bata nila. Meron dan mga nanay, subong ginawa na nila Facebook, ila bata. Tapos sila man lang gagamit. Okay. Base ko. Hindi lang ko sure ha. Kaya daw ang profile picture dito bata man eh. Siguro Oo, sige. Veronica Santillan Manukan, si Miss Veronica, rin man siya? Sa 17? Ara na siya. Very good. Oo. Kay Remia Garcia, may aga man dira, Miss Jinky Dialagdon sa may Phoenix, Arizona. Joshua Christopher Bilangoy. Belas. Belas. Naging travel sa aton nga, ano Kay bala? Bela na din ako, no mo. Aso bilangoy, gisupunan mo na Ano na niya, Belas lang gali. Oo, Naging Belas try niya na. sa ano? Sa aton nga Newscast competition. Newscasting bala. competition. Okay. Oo. Ito hinigaran bala? Okay. Sige, good morning dira sa imo, no? Kag sakay Virgil Ligaspi Coloso, good morning man. Sakay ma-attend ko no si Veronica, ano? Nicel Fabol. Ma-attend man si Nicel. Madala siya. Manok. Joke. Hindi wala lang. Dalaw niya lang iya kaugalingon. Dala niya lang. Or bisan stick na lang. Tapos, pang nuslok-nuslok yan sa mga. Tuslok ito kay Dennis. Pwede man si Dennis kadala isda. Kaya parang stick nga gindala ni Nicel, magamit sa iya isda. Ituhog ta. Oo. Especially ang ara sa aquarium. Ito lang ang mga isda. Mga kuan mo gidabla, mga goldfish mo gidbala. Oo. Kay balok ka isa kilo goldfish mas mahal pa sa isa kilo nga bangros. Isa. No? Perte no. Sa una sa mayara ko na sa una nga daw aquarium aquarium ko sa una. Mahal ang bakal mo sang isda ka magkagmay pa. Tapos kadamo pa sang mga kuan may mga aerator, may mga kadamo pa blas ang kinanglanon mo bla. Ma-brown out gani about disgrasya gid ang mga isda. Amo ginang budlay kung mag-brown out. Dapat may ano kagid. May battery na ba lang? Battery. Battery nga ano tawag sila nga battery? Battery sa kureng? Hindi battery nga everready. Battery sa kuring kan Battery sa kuring. Kuring sa battery. Sama na sa. J.R. De Los Santos, may agaman. Nga po sa bata si Antonio III. Sige. Standby na sa mga balita lokal. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa aton mga balita lokal, ginatwa na sang konseho sa syudad sang Bacolod ang proseso angot sa donasyon sang lote sa Barangay Vista Alegre nga natala na patindugan sang Bacolod General Hospital paagi sa Gobyerno Nasyonal. Sunod kay Vice Mayor Elcid Familiaran nangin in-out ang natabo bangod magluwas ang authority to sign sa deed of donation nga ilang ginhatag sa alkalde. Gilayon man nga ginratipikahan sang konseho ang ginpirmahan nga dokumento sa tunga ng Mayor Billy Lardia kag pamilya nga naghatag sang donasyon nga gintiglawasan ni Gloria Hinsoli. Duwa pa ni pamilyaran, hulaton na lamang sa syudad ang komunikasyon gikan sa Gobyerno Nasyonal. Paagi naman sa talatapan ni Congressman Greg Gasataya kung saan patigayunon ang groundbreaking ceremony. Sunod pa sa Vice Alcalde, base sa ginpirmahan nga deed of donation, ang lote ang mayara sang Kalabarong nga 4 ka hektarya. Nagkala mo si Mayor Authority to sign siyang deed of donation. Then in-out na siya mo. Tungod nga this coming December 19 bala Aksyon Art, birthday ni Tita Gloria Hinsoli. So, tigin in-out ito, masling in-out, din pabagwa, pabalik, kagin ratify naman ang deed of donation. Si Vice Mayor Elcid Familiaran.
Nagtala na sang kondisyon ng pamilya Kinsoli angot sa ilagin donar nga lote sa Barangay Vista Alegre nga plano patindugan sa Bacolod General Hospital. Sino kay Vice Mayor Elcid Familyaran magluwas sa 5 ka tuig nga gintala na sang pamilya bilang timetable para tapuson ang pagpatukod sa among nga proyekto. Kabahin man sang ginpirmahan nga kasugtanan ang pagkambyo sa ngalan sang hospital nga pagatawgon bilang Chufilo Kinsoli Memorial Center. Dugang pa ni Familyaran sa kabilugan nga 4 ka hektarya nga gindonar nga lote, 2 ka hektarya lamang ang gintalana para sa hospital, samtang 1 ka hektarya kag tunga ang intended naman para sa City Health Office ang syudad nga natalana pagasaylohon sa among nga lugar. Samtang nabilin nga bahin sa donasyon ang ginpain naman para gamiton nga alagyan o kon dalan. Nagpangayo naman sa bulig sa talatapan ni Bacolod Vice Mayor Elcid Familyaran ang grupo sa mga dialysis patients matapos ang ginaligar pagpabaya sa Bacolod Queen of Mercy Hospital matapos nagluntad ang hepatitis C outbreak. Sa interview sa Aksyon hotline, ginpahayag ni Familyaran nga napakayo na sa bulig ang mga pasyente bangod masobra na 5 ka bulan ay nareklamo apang wala sila ginatagan pagtamod sa ospital. Disyembre 6 ang mabaton sang Vice Alcalde ang reklamo. Gilayon niya ini ang ginpasa sa konseho kay talakay sa pagpanguna ni Committee on Health Chair Councilor Cindy Rojas. Naibaluan ang Hepa C ang makalaton sa isa ka individual paagi sa blood transfusion. Dari nag-aligar ni sila nga ang more than 60 ka dialysis patient siyang isa ka hospital may hepatitis outbreak or nagkalalatnan siyang hepatitis. So according to her na masobra na 5 ka bulan ang ila. So in other words, sobra 5 ka bulan ang natabo. Nag-reach out sila sa hospital administration para mapabalo ang ila concern but wala gid sila ginatubang. Gin kalipay ni Veneranda Ortonio, principal sa Ngalangilan National High School, ang madinalagon kag matawhay nga pagpatigayon sang pilot face-to-face classes sa among nga buluthuan. Suno kay Ortonio, base sa ilagin himong evaluation kaupan ng division kag regional office ng DepEd, wala gid man sila sa naobserbahan nga mga concern nga dapat baguhon o kun ipatigayon. Dugang pa ni Ortonio, ang ilan na lamang sa karon ginapreparahan amo ang pagsulod sa panibago nga mga manunudlo kag 20 ka mga estudyante nga kabahin sa second batch. Sinabaluan nga base sa programa sa nga DepEd, ang tanan nga mga manunudlo kay estudyante nga magapakigbahin sa pilot face-to-face instruction, ang kinahanglan nga mangin 7% nga bakunahan sa COVID-19. Naglambot na sa 62% kung masobra 57,000 ang nakabaton sa first dose ng COVID-19 vaccine sa siyudad San Silay. Sunod kay Mayor Mark Goles, gamay na lang ang porsyento nga kulang para malambot na nila ang herd immunity. Dugang pa sa piyak na nagdako na ang turnouts ang pagpapakuna, nagadiyon pa sila sa mga tika nga mapasanyog ang information dissemination kapag edukar sa mga pumuluyo agud magpabakuna ilabi na ang mga yara sa upland area nga wala nagapati sa COVID-19 kag sa bakuna kag iban nahadlok magpabakuna. Palayag sang alkalde kalabanan sa mga lugar nga may mga pumuluyo nga jutay pa lang ang nakapabakuna, amo ang sa barangay Kapitan Ramon, Patag kag Bagtik. Sa karon para naman ang vaccination sa Silay Gym kag ginaingkan niyo ang mga pumuluyo nga magpabakuna agud makabuli sa gobyerno sa away kontra COVID-19. 62% of the total population as ang Silay ang nabakunahan, which is ang in numbers that's mga 57,000 plus ang na-vaccinate na diri sa syudad sa Silay. That is first dose pa lang wala pa niya mga booster shots Si Mayor Mark Goles ng syudad sa Silay. Natala na nga bisitahan ni Jail Chief Inspector Marie Charil Hamolo ang mga jail facilities sa Western Visayas sa mabot nga Lunes. Agod si saon kang magpatigayon sa inspeksyon angot sa kandaan sa mga pasilidad nga magpatigayon sang jail visitation sini nga panahon sang Paskwa. Sunod kay BJMP spokesperson Attorney Jairus Anthony Dokelio, tingwaan nga matapos ang paglibot ni Hamolo sa 20 ka jail facilities sa Negros kag 18 sa Panay agod amat-amat na nga makita sa mga persons deprived of liberty ang ilang mga himata nga masobra isa man ka tuig nga wala gin panugutan nga makabisita bangod sa pandemya. Dugang pa sa mga pasilidad nga dako ang lugar panugutan ng 50% ang kapasidad nga makabisita samtang 30% naman sa mga pasilidad nga gamay ang lugar. Sigurohon man nga masunod ang tanan nga health and safety protocols. In fact, ang amon nga medical officer, ang amon nga chief sang health service, magalibo sa Monday to check ang readiness ng aton mga jail facility. So hopefully by next week, damo na ninong open jails for purposes of non-contact visitation.
Gobyerno, plano nga maghatag sang booster shots, 3 ka bulan pagkatapos sang second dose. Samtang face-to-face classes, magabadayon sa piyak sang pamahog sang Omicron variant. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaktas ng sala nga balita kag impormasyon, manging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa. Good morning kuno kay Georgia Gargasiran nalin kay Nicel Fabol. Reynaldo Reparo kag kay Sol Lama Barnatsa. Yes, dira sa may Thailand sa Wadika. Dami na hapo, kaya gyapon niya. Hapo ka? Basta Tungod may sa hapo. aton Basta nga dos face may na. hapo ka na. Bago lang na-discover. Kalai. Kay oy, Kagawad M Saboso. Good morning dira sa imo. Pasko ako. Yes, good morning, Mami M. Dapat siya kung Kagawad kaya mamaskwa ka na. Uy, my G. Ano to? Karon lang. Nagdaog naman siya nakakuan, ano? Ang aton nga bet na hindi. Hindi ah. Oh, Maria Luz Grijaldo Makunat. Ginagreet naman si Mary Joyce Makunat Benedicto sang iya birthday karon nga adlaw. Mary Joyce Makunat Benedicto, happy birthday. Yes, happy birthday. Edwin Escopel, classmate may aga dira sa may Kabuyaw, Laguna.
Si kay Ray Baryoga. Mayo ko nung napakita na si Haring Araw. Okay. Ay, ito, subong. Do wala yes. ko mayo ka. Dito sa Kuana, sa Don Salvador Benedicto. Very good. Elvira Hilogo, watching from Firmville. Kay Sabordo NN Imalay, watching from Kawayan. Kay Teresa Linahakayaw, good morning man. Ginatamyaw man ni Sabo NN Imalay, ang bana niya. Ngari di obras Bacolod. So kung sino ka man nga bana ni NN Imalay, sa Bordo, ginatamyaw ka ni asawahon, na asawa mo, na? Rochelle Evangelista. Abo, niya kagwapa, gid kay Idol Doors. Salamat. Very Kapon good. ka. Ano? Kapon ka. Kapong ka? Okay, man. Okay. Good. San wala ka kanok lang Mary. Good morning man. Kay Teacher Romela Ilustre Arevalo. Hello, good morning masay mo. Kag sa kay classmate ko man Marce Rumbines Junio, dira sa may Central Maaw. Good morning. Kay kagawad Melchor Baroka Rumbines sa may Hinubaan. Kag sa mga taga Hinubaan, dira Hinubanon sa good morning. Miss Doris, where did you get to know your cardigan? Ang bayo ko sa UK. UK. Hindi na sa UK? Yuka. Sa ano lang ni siya mamban? Shopee. Kasi may okay. Shopee man da sa US. For sure may aragid. Check mo lang mamban. Paano to sila yan ang iablan ni Kwan, iablan ni Amazon. oo. Ni Jeff Bezos. Jeffrey Bezos. Isa sa pinaka-manggaranon Nga nga tinuga. tinuga sa kalibutan. Yes. Mga kuan ko niya, mga buddies ko ni mga friends. Mga close friends. Mga close friends Close mo. mga Jeff Bezos. Mga close friends mo. Ikaw na nabilin sa iyo na nagmangka. At least manggaranon sa tagipuso. Sila ni Bill Gates. Bell Gates. Mel Gates. Sila ni Bell. Sige Kaya akong friend ko yung bell sa gate. Oh, wow. Sige. Doorbell. Nice joke. Sige. So, nagbutang ko na doorbell sa gate. Aha. Ay, nadula. Ha? Nadula. Nga man. Tiging kawat eh. Ay na. No, man. Pati doorbell, pagijaging kawat, pagija. Sige standby na sa aton mga balita national. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with
40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:27 sa detalye sa mga balita nasyonal. Ginakonsidera karon sang gobyerno sa Pilipinas ang paghatag sang booster shots 3 kabulan matapos ang second dose sang primary COVID-19 vaccines. Suno kay Health Secretary Francisco Duque III, ginatutukan karon sa mga eksperto kung bala ang paghatag sang booster shots ang mas temprano ikumparar sa ginarekomendar nga 6 kabulan matapos ang second dose ang mahatag sang mataas nga proteksyon kontra COVID-19. Duha pa ni Duque, ila na ginatugyan sa Vaccine Expert Panel, angot sini kag gina-monitor man ni Dr. Nina Gloriane ang sitwasyon. Sa Pilipinas, ang booster shots ang ginahatag sa karon matapos ang 6 kabulan pagkatapos ng second dose. Ginahatag naman ang booster shot sa mga nagbaton sang Hansen nga single dose lamang pagkaligad sang 3 kabulan. Magapadayon ang face-to-face classes sa pisara sa pamahog sa COVID-19 Omicron variant. Sa virtual press conference ginpahayag ni Education Secretary Lenore Briones base sa palayag sa mga eksperto ang Omicron variant ay hindi peligro kung ikumparar sa unang variant. Sunod sa DOH, wala sang kaso sa Omicron variant ang na-detect sa pinakaulihing whole genome sequencing. Sa 48 ka mga sample sa gin-sequence, 38 ang Delta variant, samtang iban ang non-variant of concern. Ginapaabot sa DepEd nga mag-expand pa ang face-to-face classes sa Enero 2022. Ginatugutan naman sa DOH ang pagpatigayon sa street parties sa tiyon sang Pasko apang dapat ang mga organizers sa otoridad ang makapatuman sang guidelines. Nagpanundom si DOH Director Dr. Beverly Ho sa publiko nga 70% sang capacity para sa outdoor area sa idalom sang Alert Level 2. Apang sunod kay Ho, kung wala sang kapasidad nga magpatuman sang guidelines, hindi na dapat magpanumdum nga magpatigayon sa mga parties. Nanawagan si Ho sa mga organizers sa makahiwatan nga tugutan lamang ang mga fully vaccinated nga mga tao sa sulod sang indoor venues. Sa idalom sa Alert Level 2, ang indoor venues ang inatugutan sang 50% nga capacity. Ginapangabay ang publiko nga likawan sa pagkakasing la face mask, magluwas na lamang sa tiyon sa pagkaon kay ipatuman man ang physical distancing. Na-allocate na sa DOH ang 5 sa 8 ka returning overseas Filipinos nga may travel history sa South Africa. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Verriere, 2 na lamang ka mga travelers ang ila ginapangita sa karon. Una na gin palayag sa DOH sa Miyerkules nga ila una na-locate ay isa ka traveler gikan man sa South Africa. Ang 8 ka mga traveler ang kabahin sa 253 ka mga travelers gikan sa South Africa. Humalin Nobyembre 15 to 29 antes ginpatuman ang travel ban bangod sa Omicron variant. Sunod kay Health Secretary Francisco Duque III, 2 sa mga ROFs ang nagpaidalom sa facility-based quarantine samtang pending ang RT-PCR results. Isa ang nagpaidalom sa home quarantine nga may negatibong resulta kag isa ang gin-discharge na tapos nagtakop na ang 14 dias nga quarantine. Ginpahayag naman sa DOH nga wala sang kang tanan sa COVID-19 vaccine ang kamatayon sang 3 ka mga menor de edad 12 tubdob 17 anyos. Sunod kay Health Undersecretary kag spokesperson Maria Rosario Verriere, nagapadayon karon ang case investigation kag causality assessment sa kamatayon sa mga bata. Duha pa ni Verriere, ilagi na kasubo kag nagapagigunon sa pamilya sang namatyan apang hindi lang bakuna ang posible rason matapos na napatay asang nabakurahan. Sunod kay Verriere, base sa inisyal nga report, ang isang napatay bangod sa non-COVID-19 pneumonia, isang napatay bangod sa dengue, kag isang bangod sa tuberculosis. Ang napatay ang kabahin sa report ng FDA nga suspected adverse reaction sa COVID-19 na gin-release sa Nobyembre 28. Wala pa sang desisyon si Presidente Rodrigo Duterte kung sino ang pagasuportahan sa 2022 national elections. Ginpanginwala ni Senator Bongo nga napili na ni Duterte si Manila Mayor Isko Moreno para suportahan sa pagkapresidente sa piniliay. Ini ang pagklaro ni Go matapos sa mga impormasyon nga pila ka mga opisyal sa administrasyon ang nagbulig sa kampanya kay Moreno. Una ginsuportahan ni Duterte ang kandidatura ni Go pero nag-atras ini sa presidential race. Ang atong dugang nga mga balita sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag Aksyon Radio.
Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs ng programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope. Kalakip ang alinman sa mga proof of purchase at sa labas. Sakay Sony Hoxon Bayer, good morning man. Si Naisel, pabol niya excited nako sa Christmas party. Gakurog na tuhod ko. Wow, sana all. Mayo kay tuhod lang gakurog. Tuhod lang. Lain na ko magkurog ang kaunuran mo bla. Oh, delikado pag ina. Delikado pag inakatama. Okay lang relax lang Naisel. Ako balas ang tuhod mo Siminto. Tunggan mo yung kurog. Tunggan mo yun. Tunggan mo tuhod ni Naisel, gakurog-kurog. Andaman mo lang gakurog tuhod mo sa ano Naisel. Tanawin ko na ako turog. Pag-check tayo sa isa kung ang ilang tuhod, gakurog. Gakurog ang tuhod. Angela Liarte Gayondato, good morning man. Rochelle Evangelista niya, tani maka-selfie lang tanga Dua Lipay nako. Ay nagbibinata itong si Rochelle Tani ko na maka-selfie lang mo Dua Lipay nas kamo. Ay kalai. Labyan to bla karon bla. Nagbibinata. Labyan na. Kalai. Kaya bantay mayo day mo nga tiyangge nga di makawatan da Rochelle. Oo. Christopher Aquino, watching live from Purok Roadside, Barangay Tangub. Ay, good morning din sa inyo. Pretty mahilom na yung agaman, ha? Kaya, again, karon sa Las 10, bantayin ninyo mga ka-aksyon, intra ka mo, sa aton nga online games, fun games. Yes, later, alas 10 ang aga. Oo. Ipa-alarm nyo na dahil yung phone para hindi kang malipat or i-on nyo ang notification sa Aksyon Radyo Bacolod. Kaupod si Aksyon Dale Salazar. And Aksyon James Benares. James Christian Benares. Ang ibang nga James hindi Christian mo. Siya Christian niya. Christian pag yun siya. Diba? Sila sila itong James yung naginambal tagin na. Si Lebron James, James Band, James Yap. James Yap. When sila Christian niya, niya Christian. Oh, Christian James. Christian James, yeah. Very, Cristiano. Ay, si Ma'am Van Gino, I'll be there sa party. Oh, virtual. How we wish, Miss Van. Sila ko virtual lang sila attend. Sila ni Miss Jinky. Oh, pwede no? Pwede good. Ma-on lang ta sa aton yung video call. Oo, pwede no? Miss Van, pwede ka mo naka-virtual Oh, virtual ako. Prepare lang ako sa inyong food manda, di ba? Periodo, araw man sila. Ikaw bahala na ha? Ikaw bahala Sang virtual.
Oh, sige, wala problema. Gamiton ta lang imo phone. Kay gamiton ko akong phone mo kay may aradang program. Okay. Kung hindi ka, hindi na lang idaw na ano mo kasi mo blood. No, Hindi ya kay, ko hindi bloud. ako din mag-stay good. Kaya may kasal ako. Ay, bili mo lang yung phone eh. Wow. Sila mangita ta sa ano. Ako hindi ko to katultol kung sa katuan ko kasal karon kay ma-text pa ko na yan. Di naman di na lagyan di na muna. Ate, sige. Tani mapa-sketch ka na lang daan. Kasi lang daan ihado ko to Henry James Toga. Nalipat pa ko gyapon magtanaw sa ngalan sa ako ni Hada ba. Ay, nano. Action boy kadto ka ha? Action boy kadto ka halin Nicel. Kung ina-invite mo ko Nicel, okay gid makadto. Salamat kasi pag-invite mo Nicel. Invite mo Nicel ha. Jenny Mahipos from Cebu City. Oy, kumusta ka diha? Kaninyong tanan diha sa Cebu. Yes, sa mayong Sugbo. buntag ninyo. Kamusta man mo? Sige, standby na sa atong dugang nga mga balita. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpangunak ang Philippine Standard Time, las 7:38. Kag sa detalye, Balita International, napilitan nga mag-emergency landing ang Delta flight matapos ang pagpanakit sa isa ka pasahero sa duha ka kaupod sini nga pasahero. Gikan sa Washington DC ang Boeing 757-200 kag padulong kuntani sa Los Angeles apang bangod sa insidente napilitan ang mga ini nga mag-emergency landing sa Oklahoma City. Ginpahayag ni Oklahoma City Police Captain Arthur Gregory nga ginatake man sang suspect ang isa pa ka flight attendant. Matapos ang paghugpa sa eroplano sa Oklahoma, gilayon niya ginaresto ang suspect. Gilayon naman niya nagbalik sa biyahe na samit ng eroplano matapos ang masobra isa ka oras nga pagka-atrasar. Ang ekonomiya sa Pilipinas mahimo magtubo ini sa tubtob sa 6.5% sa 2022 kag mahimo magabalik sa iya pre-pandemic level sa ika-4 nga quarter. Ini naman ang report nga gin-forecast sang isa ka Japanese Financial Services Group nga Nomura. Ang forecast ay mas manubo ini sa consensus nga 6.8% kag sa 7 to 9% nga target range sang gobyerno. Ang mas mahuyang nga election spending kag mahinay nga vaccination rate kumpara sa ilas ni mga kopdanan ang mahimo may impact man sa economic recovery sa Pilipinas. Ginpahayag man sa Nomura nga ang pagpasaka pa sang unemployment rate sa pungsod ang yara sa 7.4% sa Oktubre. Ang ekonomiya nag-expand ni sa 7.1% sa third quarter sa piyak sa pagpatuman sang heightened mobility restrictions sa amo nga panahon. Sa foreign currency exchange rate ng US dollar, 50 pesos kag 35 centimos. Singapore dollar, 36 pesos kag 91 centimos. Ang Hong Kong dollar, 6 pesos kag 45 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment, manilag-on nga narampa ni Miss Universe Philippines Beatrice Luigi Gomez ang iya suksok nga swimsuit labi na ang national costume sa swimsuit and national costume preliminary competition ni ginpatigayon sa Eilat, Israel launa kay nasang kagahon oras sa Pilipinas. Suksok ni Beatrice ang one-piece swimsuit nga nagaduag sang maroon. Samtang gintawag naman nga the Golden Lunar Dragon ang national costume ni Beatrice. Ang Coronation Night ang patigayon sa Lunes nga adlaw, Disyembre 13, alas 7 sang aga oras sa Pilipinas. Sa Lunes na. Yes. Bantayan ta naman. Bantayan ta. Kasi amo ning masunod naton nga mangin Miss Universe. Yes. After kay kuan gani no kay Catriona Gray. Catriona Gray kag kay ang isang idol ko. Rabia, sino si Pia? Pia. Ganyo. Pia no? Horseback. Pia Horseback. Balita sa sports. Nagpanguna sanday Donovan Mitchell nga may 22 puntos kag Rudy Gobert nga may 17 puntos kag 21 ka rebounds para ma-record sa Utah Jazz ang ikanom nga pagdaog batok sa Philadelphia 76ers sa score nga 118-96 sa NBA. Dako man nga ang ginhimo ni Hassan Whiteside nga may 14 puntos kag napuli ka rebounds. Ang fill-out nga si Jordan Clarkson ang may 11 puntos man kalakip ng 3 ka 3-pointers. Sa karon uyat na sang Jazz ang 18 ka daog kag 7 ka record nga pierde. Sa kampo naman sang 76ers, nagpanguna diri si Joel Embiid nga may 19 puntos kag 9 ka rebound.
Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Kag sa aton mga ka-aksyon, happy Saturday! Happy Saturday! And happy weekend mga ka-aksyon! And happy listening. No. Duto ko lang kano nga kapangatag sa ano, sa bread. So, no? Morning! Happy listening! May kano ka mga tag bread. So, di ba? Uy! So, di na. Basta! Kaya nga, may nakita mo ko na kano nga the foreigner, I don't know kung Amerikano. Ang foreigner na siya. Minsan gapangay sa blado kapakilimos sa bala. Gapangay sabi, let's say why sa slippers. Nya, can you lend me your shoes kay why sa shoes of slippers sabi. Tapos kung mayara mga mayo yung dan Luis sa ka foreigner, tag la sapatos so kun nila nga muna tagaan sa kano tag 5,000. Nakita ka na? Ano gali, do ka uso na Arang kung sinong mahatag si mo sa nga mo nagaan mo balik. Perfect. Para kay Ivana, amo man ginimo ni. Si Ivana. Kita sa picture ni Ivana to sa Bagyo to. Uy, no. Nakabongga lang just si Gali mo gulo ko kung natugnawan sa unay-nitan. Sa iya bayo? Kay naka sa iya nga outfit? Sa iya nga inner, sa iya nga. Hindi mo lang sa man natugnawan na initan. Basta yung iya nga shoulder natugnawan pero iya nga paaya na initan. So, amo to iya nga outfit. Sino kataas si angle lang angle lang to siya. Sige, Joseph Beggs, Kabantog in Nufre. Mayang aga. Kay Johnny last year dyan. Kumusta ka na dyan, ha? Good morning sa imo. Okay. So, sa ato nga balita, special, Action Boy. Kahapon na istoryanta, ining mga positibo kay negatibong epekto sa bata nga nagapati kay Santa Claus. So, ang una kahapon, makabulig ini ang positive nga side, makabulig ini sa pag-improve sa ilaya nga imagination. Ma-improve ang ilang capacity nga mag-imagine sa mga bagay-bagay, nga makapa-enhance man sa ilang nga creativity. Si John Lennon, guro, strong dako siguro do gapati. Kuan siguro may kuan garo gyapon si Santa Claus na may influence kasi Nga man. Kaya may aran sa kanta nga Imagine, siguro do ang imagination balaw. Anong imagine kantabe? Imagine all the people hearing on dan dan. You may say I'm a dreamer. Tapusa. I'm not the only one. Kaya ka nakabati ang kanta ni John Lennon? Kabati. Pero hindi mo ba sa lirik? Tono lang. Ang iya title na Imagine. Imagine. Imagine Sige. there's no heaven. Muna saya. Imagine mo bala. Imagine mo. Na wala sang amuni, wala sang amuna. Wala nang matabo sa world, sa earth. Kung wala sang hangin, abi, no? Di ano matabo. Imagine there's no people. Hindi kung wala sang mga super translate. So, next Action Boy, ang negative side naman, dapat galigin mo, natagapon ang negative, no? Sige na, to. So, ang negative naman Action Boy nga epekto ni sa mga bata, pwede ini nga mangin rason sang pagkaguba sa imong relasyon sa bata. Kahit syempre, maminsayos lang, wala kagambas ang tuod. Okay. Kaya hindi man tuod si Santa Claus, di ba? Ang kanta, sa parte mo na Santa Claus, na ganun lang ay sumami kissing Santa Claus. Familiar ko na yan. Tanaw sa hagdanan, kita si Santa Claus man tugin, nakisan niya si Mami man. Sa mo na kanta, nag-compose na ang kanta. Ay, so Mami kissing hindi na maano? So Mami kissing. Hindi ko sure sa tono. I saw Mommy kissing Santa Claus. Diba? Balok na yan. Hindi ko familiar sa lyrics lang. Ikaw balokan. Hindi ko lyrics. Ano ba lang tawag sinagani? Kabalo na ko sa mga tono. Parang lyrics. Hindi ka matandaan sa lyrics. Hindi ka ka-memorize. Oo. Pigaw ang imong memory. May ara ka memory gap. Gani ako nimnon. Ang imong ano ganito sa gatas naman. Gatas. Wala ko ganito ng gatas. Gani. Pure nga gatas lang. Okay. So, dapat may mellow. Ano? Mellow man. Okay. So, amo na siya Action Boy. Kaya amo na gani nga dapat gina-advise siya kung matubuan na. Antes pa man matubuan buot ng bata. Dapat ipabalo mo gid nga wala gid man niya sang Santa Claus to Siguro mga up to 7 years old Oo. Kaya ako sa una mo na until 7 lang siya. Kaya sa uli kabalo ka, karon nga chimpo, ang social media nga na kabataan perti mo. Correct. Babal, nakita na social media na nga ang Santa Claus gali
hindi man... Tapos iyawan ka kada tuig panago sulod sang medyas di ba? Kaya ang bata syempre kada tuig butang ko din medyas kay basi nang masulod si Santa Claus sang sang dulce or sa pagkaga gina-check na sa una si Renz gina-check gina pagkaga dagan na sa pertahan na butang mo. Sa pertahan na butang sa hindi ko daw butang sa pertahan kay para hindi din na magsulod si Santa Claus do sa gol butang na kay kasako na siya mo. Sa Renz hindi ko kasako na sa damo para sa kantuan. So hindi na sa magsulod ka pangitaon da mo sa pertahan ni butang. Kay butangan niya na isang gift tapos malakat naman na sa dason naman nga balay. Butang na sa isang gift na. Pero butangan na ang gift kung good boy ka. Parang di kang good boy kung sa pasaway ka, basi hindi ka pagtagaan gift. Everyday, pag i-jagli at ang una yung everyday. Sa pag-umpisa sang December ng bulan. Pero, diba no? Mga dulce, mga chocolate. Hindi ka nawa mo siyang bata, pabut-buot eh. Saguhol mo ka, di ba? Si Santa Claus hindi na mag-consider mo. I think mo ng mga positive side man. So, tiyan mo na hindi mo lang pag-uulaton nga ang bata pa mismo makadiscover bala nga hindi kilituon. So dapat ihambal mo gid sa iya. Kay maminsar siya nga ay kabutigon manigil sa ako gani wala na ko yan sugid pa sa iya. Siya na lang na-discover. Siya na lang gid nag-discover. Sila lang nag-discover ang Santa Claus hindi man. Di may nakagapati mo siya. Kay hindi man sila mo. Kagina I think ang inisilin sila himuon man nila sa ila bata sa ulihi. Di ba? Correct. So next action boy, kung tugutan mo lang ko nga papatihon sila, tubtob nga mo na matubuan na sa sangbuot, mahimo makatuga ini sa ila sang anxiety. Hindi ang kaya anxiety, di man bala basta-basta daan, no? Gulpi lang na sulod or gabatsyag ang isa ka tao. So, na. May ari di si David Tiansay bla. Let's go down sa origin ka Santa Claus. No, he's not a myth. Actually, ang ining ginakuha lang nga, ang nabuot nato sila yung David, nga ang myth, balangin sila nato, inang makadto da kang mga gift, amo ng myth. But as far as Santa Claus, may person, gid man niya mo, nga si Saint Nicholas, bla, may marata kita Saint Nicholas mo. Mo nga bal ni kuano nga kuan ni sa bishop ni sa Canterbury. Kay ini siya daw do ka kuan siya brado ka generous ka gapangat pang gini si Saint Bishop Nicholas no sang gift no so ang ginano yes hindi may ara gid nga tawo ang ato nga ginakuan diya nga hindi nga myth siya ang hindi siya bituod is nga nagkakadto si Santa Claus ka mga gift amo na saya but as far as Saint Nicholas is concerned ara na saya ara gid na ang actually ng kuan niya si Saint Nicholas gindaw daga kuan bla daw nang napanahon na sa magambal ka bla nga daw ka slang ang Saint Nicholas na yung Santa Claus na kay Saint Nicholas mo so daw gindag slang na ang Santa Claus bla na mo na siya okay sige may ara gid kabalo ko sina may ara gid nga Saint Nicholas. Pero ang namin kuya nga hindi tuod is inang gakadto bala kung sa imo ka mabutang sa media sang imo sang gift. Kay kabalo man tatanan nga ti mga parents man ang gabutang. Di ba? Kita parents kita ti amo nang aton nga gusto man naton nga ang bata bala na-feel man nila ang Christmas, no? Ma-enjoy man nila ang kung ano ang gina-enjoy sang iban. Amo na sang aton na. Sige. Okay. Sige Ano pa ta? Gusto mo duwagan? Ginumo mo lang na? Hindi, nagiging siya sa DCRH. Sa DCRH ko nakuha. So, mga action boy. Duwagan mo pa? Gusto mo? Oo. Ako nakita ko isang positive effects na ang bata bala. Maka-learn siya bala nga inang para nga ma-achieve mo ang mga bagay. Kung makakakuha ka sa mga blessings, you should be nice. You should be good. Hindi ba? Sa imo isig ko pareho. Oo. Hindi ba? Amo na sang isa ka lesson na nakita ko eh. Nga kung mayo ang ginihimo mo, may blessing mabot sa imo. Yes. I think that's the very essence nga sinanga practice ang ginihimo. Tabla, no? Amo na sa siguro nga kung mayo ginahimo mo, amo may mga blessing mabot sa imo. Isa man sa pag-way sa pag... sa bata ganay be nice. Tidog na discipline mo man yung mga bata. Kaya sa kanta ganay, kundi bla sa kanta mo na naughty or nice. Naughty or nice. Siling ni Veronica nya yes sa nga muna sang gagmay kami nahimo sa kon kadaga may dulce ang medyas.
kabit namon. Gani man, Na-discover ko dako na Na-discover ko dako nako. Pero okay lang. lang. Subong ginhimo ko man sa mga bata ko. Yes, I would agree, no? Ginapasa-pa. Pasal na. Tapos una gani, ako ituto na, hambal ko na gani nga. Sa una gani, sako na gani nga ako, nabutang yan, ko para kanigatag, dako-dako lang. Parang gina-wish mo nga dump truck ba lang mabutang yan. Babut-bukot ko na yan, kapisan ko na sa balay. Gapanilhig ka, guruay. Sa hindi mo trabaho mo, guruay. Kaya balay, hindi ka karoon magpaninlo, hindi ka karoon maghulig sa balay, hindi ka pagtagaan gift ni Santa Claus. Sako, nabutang ko, galing ito, wala gito nga nabutang. Wala git? Ay. Dako-dako na tayo sinutang. Nabutangan pa na namon sa daw, kwan lang ng mga hilamon sa dalom sa sako, balaki para nga daw humok ang tapakan ni Santa Claus. Bongga. Pero sako, gito to, batang sa una yan. Parte ko gito no, sako, pero wala mo lang naundan. Siling ni Kairos Flaky, niya sa Europe, amo na ilang nga ginasunod ng culture. Lami na Germany, mga Dutch ni si Saint Nicholas mo, Black Santa. Okay, sige. Damo man yung mga version actually kung mag-research kayo. Ako na-research ko na ni sa before mo. Damo isa sang version ng mga story. Isa sang story nga kuan gid daw na tandaan ko is Bishop ni sa Canterbury. Nga nagapanghatag ni siya daw ka sa mga pigado, sa mga muna bla, daw ka generous siya. Daw ka helpful. Amo na siya nga klase ng bishop. Nga nag-saint na siya gani. Amo na siya si Saint Nicholas. Kag hindi lang ya ang hindi lang ya tuod ya. Ang gapanagtag siya sa bilog nga kalibutan. Sang regalo bala sa kada balay balahaw. Oo, nga bla. Nga daw makadto daw sa inyo balay. Amo na yang ato ni na sila nga daw hindi daw myth yan, no. Pero as far as Saint Nicholas is concerned, ara na iya. Kabalo kami sinakapati tas na, no. Pero salamat kay David Tiansay, no. Okay? Joan Salmingo, good morning mandara sa imo. That's what you call good karma. Nag-send pa gito si Pansa sa link. Facts about Saint Nicholas. Salamat kay David, no? Thank you. So, happy weekend everyone. Again, 10 o'clock ron sa aton nga online fan games ang Aksyon Radio Bako. Redaksyon Dale Salazar and Aksyon Christian James Benat. Standby na sa Aksyon Hotline, Redaksyon Art Tayhupon. Ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Mga ka-aksyon, sa din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon!